Math wizard nga bugal sang banwa sang Santa Barbara, Iloilo, nakuha ang kampyonato sa isa ka international competition. Aton kilalahon ang batang Petmalu sa istorya nga gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Indi na maisip kung pila ka medalya ang naangkon sang young math wizard nga si John William Espino, tumandok sa banwa sang Santa Barbara. Grade 1 pa lang ini, nakit-an na si John William sang hilig sa mga numero. Gani, suki na ini sang nagkalain-lain nga math competition. Kang grade 1 ko nga raan, ara man mga MTAP ko nga teachers, kag ara man gid ang coach ko gid nga si Sir Michael Gahe mo. So, sila gid niya pa, ano, kanakon nga palanggaon ko ang math, kag amo man na-pick man nila ang akon nga interest towards sa numbers. Sini lang nga Setyembre, paagi sa online competition, nakuha sini ang gold medal sa Hong Kong International Mathematics Olympiad. Gikan sa nagkalain-lain nga pungsod ang mga nagpakigbahin sa kompetisyon, kag ang pambato sang Pilipinas nga si John William ang nangibabaw. Sang damlag lang, ginkilala sang Sangguniang Panlalawigan sang Iloilo ang kadalag-an sang 13 anyos kag incoming grade 8 student sang Iloilo National High School Special Science Class. Suno kay John William, 2 ka oras kada adlaw ang iya ginahatag nga tiyempo sa pagtuon. Apang kun lapit na lang ang kompetisyon, Kung mas rapit, mas gabuhin ang akon time, ambot nga, pero amo na akon niya nga study habit. Ang kadalag-an ni John William ang ginapabugal gid sang iya pamilya, ilabi na sang iya nga iloy. I am with my family, waiting for his name to be called and his name to appear sa screen man. So overwhelmed, and I'm so proud of him. Handom ni John William nga mangin isa ka successful nga chemical engineer sa pila ka adlaw. Mensahe sini sa mga kabataan nga luyag magsunod sa iya nalab-ot. Budlay man gid ang math, pati sa akon budlay na siya. Pero hindi kuon nga budlay siya, imposible na siya tun-an. Dapat ara kay mo ang willingness nga ma-learn mo siya balahaw para hindi man siya maging hapos gid pirmi, pero mas masulod sa utok mo. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.